Iloy, isang 27 anyos nga babaeng ginapatihan ginabduct sa Bago City, Negros Occidental, liwat nga nagapangayo sang bulig. Isa ka tuig matapos sa dula ang bata. Kapulisan, wala sa gihapon sang lead sa posible suspect. Yaring balita nga aton gintutukan. Sa sulod sa masobra na isa ka tuig, wala untat sa pagpangamuyong Iloy nga si Romina, agud mahatagan sang kasulbaran ang nadangatan sang bata nga si Ina Marie Membela, 27 anyos. March 2020 sang ginapatihan ginabduct ini upod nakahagugma sa Bago City. Ang bangkay sing 11 partner nga si Rocky de Vinagracia Lopez, 38 anyos, ang nasapuan sa Talisay City. May paso ini sa guya, nakagapos sa makamot, may mga pila sa lawas kagulo. May ginbilin pa nga placard sa bangkay nga may nakasulat nga sorry, hindi na ako kapangawat. Kapang hold up, kag baligya Shabu. Goodbye Earth. 51 year na wala kagid kapakita sa more or kapabatsyag. Tani madumduman mo man kami. Inahidlaw na gid kami sa imo. Dugang sang Iloy, nakalabot sa iyang impormasyon nga may nakakita kay Ina. Sa Silay, nakakita man siya sa La Carlota. Si Palay, wala kami proof ba lang siya gid. Pag-ako sang NOCPPO, mabudlay mangita sang witness basta drug-related ang kaso. Masami, nagaisol ang masaksi tion pangayuan sang formal nga testimonya. Isa na tinitingnan natin sa dahilan, sir, bakit ganun po is nagbaback out sila kasi syempre hindi natin mawawala na natatakot silang mag-witness. Alam naman natin, sir, no, ang stigma pagka ikaw ay nag-witness, hahantingin ka, magbibigyan ka ng threat, na susundan ka hanggang sa ikaw ay patahimikin na ng panghabang buhay. Wala sa gihapon sang lead ang Talisay kag Bago Police sa natabo. Sunod sa pamilya, handa sila maghatag sa reward sa mga makatudlo kay Ina. Sa mga may impormasyon, makipag-angot lang sa pamilya Membela. Upod, Kirinal Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.